Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa siningadlaw sang Webes,
Yari kita sa ika-22 ng adlaw sa bulan sa Abril tuig 2021. Kamusta kamo mga ka-aksyon namon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig o kon Aksyon BBB in short. Sa mga ka-aksyon ta sa palibot sang syudad sang Bacolod, magaro halong gid kita bangod sa sining padayon nga laslas ni siguro padayon nga pagatake sang COVID-19. Kabayon tang social distancing, face mask kag facial gid lamang ang aton sining himuon. Ginapanumdum gid sang inyo sining palatuntunan para likaw sa anuman sining mga virus. Ay, perte. Grabe nga salyada. Pero karon nga daw basi pa man lang magano buha kahapon do 55 ang Bacolod, ang Negros Occidental daw mga 100. Karon basi kon magnubo ang record kabayon ta, no? Sige, kamusta nga to sila nga mga ka-aksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Nagkinagual ng halos kalabanan nga taga Bacolod kag Negros Occidental matapos subungagang nagabot na si former congressman kag consultant sang Negros Occidental si Albi Benitez sa Kapitolyo Provincial kag ginopdan man mga ka-aksyon sa mga opisyales sang probinsya nga yara pa sa Kapitolyo Provincial. Karon dugay-dugay magapadulong sa Bacolod Cathedral ang Team Albi, pero ginapanumdum gid ni Congressman Albi nga mag-social distancing ang halos kalabanan kag kung pwede magtiner lang sa ila sinitag sa mga puluyan. No? Kay inisya maparehestro subong nga mga 12 noon siguro basi kunara sa Comelec na aton hibaloon na karon dugay-dugay, pero ang pihot ang ayara na siya sa Kapitolyo. No? Kag nagaistoryanay na sanday Governor Bong Lacson, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, kag iban pang mga opisyales, daw halos na puno sang salakyan ang Kapitolyo Provincial. Nano ini? Sige, basta ang palamangkutanon sa halos kalabanan, maparehestro si Congressman Albi Benitez sa Bacolod area kung bala madayon ang ginaduso sa iya nga magapapili siya bilang alkalde sang syudad. Ay, puwerte. Marosadya ining sitwasyon. Sige, karon lang dugay-dugay kay ato na hibaloon. Kag kamusta nga ato sila nga mga ka-aksyon sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad kabayontang relax lang ang halos kalabanan. Bawaga pa to kay nasang banwa kinagual ng area sang Carmenville Subdivision, Barangay Mansilingan, matapos nga isa ka 44 anyos nga may ginabatsyag sa lawas ang patay matapos nga labok ini sang suspect nga ginaligar former maning kalibin kuno sang live-in partner niyang babayi ho. Ay, marusadya. Hibaloon ta na karon dugay-dugay. Pero ti ang ining suspect nga 73 years old, yara na sa paginakop sang kapulisan sang Police Station 7, dira mga ka-aksyon sa area sang Barangay Mansilingan. Kamusta nga to sila nga mga ka-aksyon sa probinsya, sa mga banwa kag syudad kag sa oriental side? Maro galom mga aton sining kalangitan, no? Likop si galom, pero kabayontang hindi lang magulan, mag-amulang ni siya, no? Kay marubugnaw ang tiyempo ta. Samtang sa aton sining mga ka-aksyon sa Bugos nga Region 6, Ox lang, kabayontang okay lang ang aton sining pag-sinalayo. Sa kinandan ako ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB? Mga opisyal sang Negros Occidental nagpakita sang suporta sa plano nga pagpapili ni Albi Benitez kag Ferrer sa siyudad sang Bacolod. Ang pamangkot na daw may 5 pa lang pa i-announce ni Vice Governor Jeffrey Ferrer mo sa iya kadlawan man. Ang plano diri sa siyudad sa Bacolod marusad dyan daw kunan ang Bacolod daw. May mga bag-o nga names halin pa sa probinsya. Pisar nga may mga balay man sila diri sa Bacolod pero amo na ning senaryo subong mga kaaksyon. Ay pwerte. Kag kalakip man ang iban pang mga balita, mga kaaksyon sa Kapitolyo aton hibaloon karon dugay-dugay. Pero ma-focus ta diyan ay karon dugay-dugay hibaloon ta mga kaaksyon ang sitwasyon dira sa Kapitolyo padulong na sa area sang Provincial Ocon City Comelec Office. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, Councilor Carl Lopez may patagkon nga sa DSB gintanom ang puno nga ginbulos sa gintapas sa Bacolod. Kalayo sang gintupan niya ba? Instead sa Bacolod, dito na lang sa DSB. Ay kasadya man nga sitwasyon. Samtang sa Bacolod City Police Office nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa anay pamuno sang City Bacolod Office City Drug Enforcement Unit nagpungko bilang bag-o nga hepe sang Police Station 2. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden, Philippine Army wala sang profiling sa baylo nagasuporta pa sa community pantry. Nga magsali sila ka profiling ni nga gabuligan ni sa mga pumuluyo ni, especially sa mga less fortunate, mga pigado tang mga kauturan. Ay, oo. Mayo ko na nagakuluwada sang pantry nila mga kadlagkuan man pero ti mga pigado man bisan biyahe gani subong rin hindi gani kataklad. Ay oo kadamo lang nabala ng gobyerno ta. Samtang babae dakop sa bypass operation angot sa illegal nga droga sa siyudad San Victorias. Kag balita sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba pagpananom sang Department of Public Works and Highways sa mga puno sang kahoy sa DSP. Ginabi-abi sang Diocese of Bacolod sa Earth Day. Kag Philippine Coast Guard gapatuman sa plano sa LGUs sa pag-abot sa mga LSI halin sa Manila kag Cebu. Samtang balita sa kay Aksyon Artay Hupon sa Bacolod o koon sa Special Assignments. Mga manunudlo nga nagaedad 60 anyos pasaka mahimo na nga makapabakuna base sa advisory sang Department of Education Bacolod. Samtang sa aton sining mga balita out of town sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotid. 45 anyos nga lalaki luwas sa katalagman matapos ginlutang sa makatlo ka bisis. Samtang sa Sagay City nga balita 3 ka mga persona arestado bangod sa iligal nga pagpangisda. Samtang sa Banwa naman sa La Castellana igabalita ni Aksyon na Percival Villamor lalaki dakop sa bypass operation sa mga kapulisan sa among Banwa. Samtang sa balitan nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, ini may kangtanan sa red tagging kag profiling sa mga organizers kag volunteers sang community pantries luyag nga paimbestigahan sang kamera. Kag guidelines para sa identification sa mga maka-eksperyensya sang adverse effect sang COVID-19 vaccine. Wala pa ginpagwa sang PhilHealth.
Kag maki-update kita karon dugay-dugay sa COVID-19 diri sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, sa bugos nga Rion 6, sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Aton hibaloon karon dugay-dugay upod kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:43 ang aton oras, 11:43 na mga kaaksyon. Sige, sa way pa makatsibog dira pag matamat na panyaga, pero sa way pa palanyagahon karon dugay-dugay lang, no? Kag sa may palanyagahon na nakapreparar karon lang dugay-dugay. Siling sang akon sining nga mga amigos. Sige, welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan, i-share kag i-like sa aton sining nga program. I-share lang kag i-likes, no? Kaya tagan tanay talupangod karon dugay-dugay mga kaaksyon diri sa aton sining nga pagpangalagan. Kag sa mga yara naka-monitor sa website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton mga kaaksyon. Welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sige, daligid lang ha, kay mahinang kalaban, matagtanay resulta. Sa unang draw sang Small Town Lottery, kaya rin na. Sa mga tumalaya, sang STL, kung Small Town Lottery, sa sining adlaw sang Webes, ika-22, sa bulan sang Abril, tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 17 o 1 kag 17. Liwat, resulta 1 and 17. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita. Ayos, sige sa mga kaaksyon tang pamati na nagpahunay-hunay sa sining mga inoras, samtang iban sining nangin busy pa pero nagatutok lang sa aton sining nga balitaan, no? Dali lang kay makuantanay, maplastar ta, parang siguradong sigurado mabasahan ta ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining nga programa. Ayos. Sige, daligid lang ha, daligid lang. Kay para maplastar ta. Ang aton sining nga mga obligasyon sa sining udto, no? Sige. Daligid lang ha. Kay para matira ta. Ang aton sining mga kaaksyon. Daligid lang, no? Ayos, sige. May lang pamati sa kay Erwin D.B. Gonzales. Sir Erwin, may lang monitora kay Brenstein Villanueva, kay Amifil Ormando, Suseta Lunan, Christine Minies Villalobos, and Josephine Celeste Taico. Kay Jules Latres, may lang pamati Jules Latres, kag kalakipman sa kay Atia Kim Eriman, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Dennis Richard Tiboroma Humalumina, Michael John P. Sison. May lang pag-monitor sir, no? And kay Madam Gineto, may lang pag-monitor dra. Ga-monitor siya subong, no? Genevieve Barbas, may lang pag-monitor. Trader Wayne, may lang pag-pamati man. John Resicio, kay Kim Rosalina, John Renueva Canto Requinia, kay Nixon Relota Bernardo, Selina Asusina, Jody Don, may lang pagpamati Jody Don, no? Kay Gerald Babaw, and Fernie Espanyola, Flor de Lisa Montero Jimenea, and Angie Dalida, no? Si Angie Dalida, may lang pag-monitor. Nomeriano Solatorio, kay Crystal Joy Montenegro Villamor, Martin Gonzales, kay Joey Hermoso, Alin Louis Himotia, Macmac Francisco, Rinaldo Riparo,
Lakip man sa kay Migs, Jocelyn Libon Dispoho, Elsa Pabilario Mayugba, kay Ansi Kidato Sagutoy, Julie C. Rochelle Bangilesta, kay Jack Katindig, Daliboy Montihar Bakiano, Charlene Sabobo, and Genefi Dislate, kay Gina Herona Fernandez, Jaja Castillon Sabroso, sa kay Maylin Pondador Alunan, Tomas Brunyola, Dolcelina Villena Siason, Philip Lorente, kay Kien, Jenny Solgon, kay Emily Hindrala, Red Salgado, paring Red, no? Kay Jem Asdilio Banag, Idmar Kilitar, kay Mary Jessel Bostilio Halapa, kay Che Catalio Caniete Bacauco, April Banaag, Jinjin de los Reyes, kay Nonoy Eli, Juan Mil, kay Ronaldin Nicor, Maymay Manoho, Alex Fuentes, kay Valencia Kinet, kay Alex Montesa. May lang nga pagpamati sa inyo tanan-tanan, kag sa iban pa, nga wala ta malawagan, may lang nga pag-monitor. Sige, karon dugay-dugay ang iban pa nga mga mensahe diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, dali gid lang ha, standby, manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita.
Bulig, Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:52 ang aton oras 11:52 na mga kaaksyon. Sige, pwede ba lang nga maghubi ng may edad na? Pwede gid, no? Munang pamangkot sa nga los kalabanan mo ti ang sabat ko dira, pwede gid. Kay nga DTX 500 capsule ang sabat sina, no? Ang DTX 500 capsule loaded din isang superior antioxidants nga nagaprotekta sa mga skin cells batok sa pagkaguba sang free radicals nga ginpalala sang pollution, UV rays kag mga bisyo. Gani mag DTX 500 capsule kita matagadlaw. 1 or 2 capsules daily pihong-piho na, no? Mabakal ninyo sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Tandaan taging sekreto agod nga magtisoy. Ang masunod nga balita, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Mga balita nasyonal, igadulong ni Akson Eden Abuso, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo, ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa D3 Bayo, mga kaakson. Kantuantang balita ni Akson Eden Abuso, parte sa sining red tagging kag profiling sa mga organizers kag volunteers sang community pantries. Luyag nga paimbestigahan sang kamera kag guidelines para sa identification o kon indemnification sa mga maka-eksperyensa sang adverse effects kag sang COVID-19 vaccine. Wala pa actually ginpagwasang PhilHealth, no? Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan diri sa Western Visayas, sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Aton hibaloon we Akson Eden Abuso. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita upod na kay Akson Eden Abuso gikan sa News Center. Akson Eden, mayong odto. Tong or aran kantong na sa lato yan ang palkuman. Then di mo dirite action Rex Danaya sa aton sini nga balita nasyonal kay ginapaimbestigahan na sang Makabayan Block sa kamera ang ginapatigan nga profiling kag red tagging sa mga organizers kag volunteers sa mga community pantries. Sa resolusyon sa Makabayan Block, ginmanduan ang House Committee on Human Rights nga usisaon ang alegasyon sang harassment, profiling kag red tagging sa mga nagapakigbahin sa mga community pantries. Nasaad sa resolusyon nga sadtong Abril 20, ginuntat sa mga organizers ang community pantry sa Maginhawa Street, Quezon City, bangod sa ginpatigayan nga profiling sa Philippine National Police. Wala labot dire, naglapta naman sa social media pages kag nagkalain-lain nga police stations ang red tagging sa mga community pantries. Nakadugang pa sa police stations ang red tagging sa mga o kung nakadugang pa sa kabalaka sa mga nag-organisa sa community pantries ang una nga palayag ni DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino nga kinahanglan sang mga ini magkuha sang permit bangod sa paglapas sang protocol apang ginbawi man sang opisyal ang amo nga palayag. Sa karon nagalambot na sa 300 ang community pantry sa bugos nga Pilipinas kag suno pa sa mga kongresista sang Makabayan nga maayo ang tinutuyo sang mga community pantries kag madamo sang nagakabuligan nga mga pumuloyo. Damo gidi kay ambot ko na nung obra na isang gobyerno ta nga ang pulis ni dapat maintindihan kung ginpatuman lang tong health protocols okay gid to. Although nga may nagbayular gid man pero reminders lang tani naman balo ka bulig kinanglan man isang tao mo labing kubos man ning nagabenepisyo sini.
Kung ang gobyerno talang ang sa pakonta kanamo man sang gina-attender sang gobyerno tamo di ko may nagabulig ng mga private sector da may mga bisan paano mataga nila bulig ng mga pumuluyo parte sa ano ganina Community pantries. Oo. Tibi, Ikaw mo to matadaan, Action Rex, Ha? 24. Meron tada. ay sorry Na ano gani naman? man ti do hindi tabla kinsindi nga dapat magbinuligay na lang. Yes. Ikaw to, sang nagligad nga mga inadlaw to, nag-community pantry ka man to sa imo nga lugar, kag sa iban nga, sa iban nga mga lugar pagidri sa Negros Occidental, ti daw wala ka man na red tag to. Correct. Oo. Kaya ang imo to ya, in good, kag way man na sila binuligan ta. Yes. Amo na dapat. Makita ni ko nag-amot man sila, kay okay gid. Nag-amot sila Panumbuyon istorya. to nila. Amot sila Amot istorya. istorya. Nga wala man sila iya. Amutay to. O way man lang mi isa ka stick gani. Isang kapito nga gintunghol sila to. Para ibulig sa mga nagakinanglan to. Wala man gani naghahatag to. Oh, pero doon lain-lain Action Rex, no? Kay daw wala sang punto. Oo, palayag ni Daan na sang spokesperson to da ni Sir Parlade. Ate, amo na iya. Si Parladi otro man na. Ti diriya sa aton ya, ang mga kapulisan to din nagapatukod Oo. mga gani sang kaugalingon nila nga mga community pantry. Gani man. Di- Kaya di nila naman ya sige. gabulig man lang sila. correct. Way man ang kinanglan nga kung nagkuhan sila mga ano na sila mga rebuilding na sila dayon. Oo, na. Amo Na, na to yung no, ginapangtag na to kuno dito sa Luzon. Pero anyways, ginaano naman Action Rex sa mismo ganing Malacanang nagahambal nga hindi na sila dapat pang grad tag. Kaya may Oo. maayo na sila nga tinutuyo man sa ila sini nga komunidad. Samtang Action Rex, sa iban pa naton nga balita national, gina-finalize pa sa Philippine Health Insurance Corporation ang guidelines para sa indemnification sang mga naka-eksperyensya sang adverse effects matapos mabakunahan kontra COVID-19. Ginako ini sang PhilHealth matapos ginpamangkot ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosa sa mga opisyal sang ahensya. Sa joint hearings ng House Committees on Health kag Trade and Industry, ginpalayag sang tiglawas sang PhilHealth nga ginatun-an pa nila liwat ang laye angot man diri kay tihambal pa dugang pa nagapatigan man sila sang consultation sa iban pa nila nga mga stakeholders. Wala man ginpalayag sang ahensya kung saan ugid ipagwa ang guidelines rason nga suno kay Brosas, delikado ini bangod na una pa ang rollout sang COVID-19 vaccines kag nagapadayon ang vaccination program sang gobyerno sang sa guidelines para sa indemnification sa mga nakabatsyag sang adverse effects nga dalaman sang bakuna. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan naglamot na sa 144,431,869 ang nagpositibo sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Naglamot naman sa 122,606,237 ang mga naka-recover kag naglamot na sa 3,071,625 ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglamot na sa 962,307 ang nagpositibo sa COVID-19. Pamayara na sang 829,608 nga naka-recover kag may 16,265 ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga Western Visayas, 278 ang panibagong nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 32,919 pamayara na gid lamang sang 4,600 ka aktibo nga kaso. 81 man ang panibagong nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 27,457. Napulo man ang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 856. Sa bugos naman nga Negros Occidental, as of April 21, mayara na sang 2,095 kaaktibo nga kaso, may 246 nga nagkalamatay, may 7,742 nga recoveries, kag kahapon may na-record nga isa kagatos nga panibagong nga kaso sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan nga 10,083. Sa syudad sang Bacolod, 52 ang panibagong nga na-record nga COVID-19 infection kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,868 kag mayara na gid lamang sang 740 ka aktibo nga kaso. Naglamot naman sa 5,927 ang recoveries kag may na-record nga 3 ka panibagong nga napatay nga nagdala sa death toll nga 201. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you! Dagang salamat Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang inyo sininabatian nga mga balita gikan sa News Center, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw ini, no? Nga naghahalit sa tawo mga kaaksyon. Kinanglanta di Tribayo ang aton sining paggamiton para sa ikayong lawas nato. Di Tribayo mga kaaksyon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:02 ang aton oras, 12:02 na. Daligi lang Aksyon Alvin Graba, standbayan na sa imo sining balita gikan sa patrol. Ang Aksyon na Radyo Bacolod, mga kaaksyon na, nag-launch sang ERB, Mobile Community Pantry. Magkuha suno sa pagkinanglan, magbulig sang masarangan, no? Ang Aksyon na Radyo Bacolod maglansar sang Mobile Community Pantry sa mabot nga Abril 24, Sabado ina nga adlaw, no? Sabado nga adlaw, mga kaaksyon. Ang ARB Mobile Community Pantry ang magalibot sa mga napilian o mapilian nga lugar diri sa syudad sang Bacolod. Kangay sang sistema nga ginapatuman sa mga community pantries, ginahingyo ang publiko nga magkuha sang ila kinanglanon sa among nga adlaw o kon mahimo makapalabot sang bulig base sa ikasarang. Ang Aksyon Radyo Bacolod ang bukas sa pagbaton sang mga donasyon kangay sang mga masunod: bugas, canned goods, noodles, coffee or milk, sugar, mga itlog dira, ulotanon, kag condiments, mga ibang tablang mga sangkap dira, kag tinapay man, no? Sa dugang sining kasayuran, magtawag lang sa 434-3861 o kundi gani sa 0947-637-6786, no? Mahimo man kamo magpakigangot pagi sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod, no? Magbinuligay kag ipakita ang paghiliusa sa piyak sang pandemya. ARB Mobile Community Pantry. Sa Sabado na niya, and ginaagdagid ang tanan, kundin nga mga areas mabatian na lang na sa Sabado, kay hindi man ni tanan-tanan gid nga mga pumuluyo sang Bacolod mahatagan gid ni. Ang lubos lang nga nagakinanglan. Like sining mga pigado lang nga mga kauturan ta, mga kaaksyon, no? Mga pigado lang ang may kasarang paiway na lang, no? Like mga sika drivers, ang mga magagmay naton kag mga pigado gid nga mga kauturan. Amo ni ang hingyo nga makabaton sang sining ARB Mobile Community Pantry, no? Sige, by the way, salamat gid kay Ma'am Marlene kag Bert Goles. Dra na sa Country Homes sa Phase 2 Country Homes, no, sa Acacia Street. Kay Ma'am Bert, Sir Bert kag Ma'am Marlene Goles. Salamat gid sir, no? And kay Maricoy Celeste kag Junjun Balderrama nga nag-pleads man kag Chinchin kag Sir Edwin Rason, kay Chinchin kag Edwin Rason, kay Madam Evelyn Bacomo, may lang nga pagpamati man kag salamat Madam Evelyn Bacomo kag kay Sir Aldrin kag Veron Aluba, no? Dira sa Acacia Street. Kay Sir Aldrin kag Veron Aluba. Thank you so much, sir. Sige, sa Sabado kita-kits na lang kita. Kung din nga mga areas na mabatian man na digyapon sa Aksyon no Radyo Bacolod. Ayos! Sige. Ayos. Kadtuan tang balita ni Aksyon Alvin Graba. Masailutan na sa aton sining mga balita sa sining Udto
Unahon ta si Aksyon Alvin Graba sa patrol ini may kang tanan sa pagpananom sang Department of Public Works and Highways o kung DPWH sa mga puno sang kahoy sa DSB ginabi-abi sang Diocese of Bacolod sa Earth Day, no? Kag Philippine Coast Guard gapatuman sa plano sa LGU sa pagabot sa mga LSI halin sa Manila kag Cebu. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapanawagan karon ang Diocese of Bacolod for urban greening o kung green urban bala aksyon na Rex para diri sa syudad sa Bacolod kag hindi na magpangutod sang kahoy in line ini sa selebrasyon karon nga adlaw sang Earth Day. Sunod diri kay Father Chris Gonzales, ang director sang Social Action Center sang Diocese of Bacolod. Temprano pa nagdililipon sa tubang sang San Sebastian Cathedral ang mga grupo sang environment advocates upod man ang mga grupo sang pamatan-on kag iban pa nga mga parokyano para magtambong sining Earth Day Mass kay na nga sa diin madamo man sa mga activity ang ginapatigayon man karon nga adlaw aksyon na Rex. Partikular ang paghalad sa mga kanta nga makabayan para man sa clean and greenest community, and at the same time action na Rex ang pagpananuman sang kahoy nga damnag pagaginumpisan man sang ila siningahan yumalin pa kahapon nga adlaw. No kay na action na Rex ginpanabot kay Father Chris ang plano kung ginahimo karon sa DPWH nga magapananom o isang puno sang kahoy didto sa Salvador Benedicto in return sa pagpangutod sang kahoy diri sa siyudad sang Bacolod, partikular sa dalan sang sa may sidewalk sang dalan sang Araneta kag barangay Singkang Airport, dara sa area sa barangay Singkang Airport. Nalakip naman ang pagpangutod man sang kahoy dito sa may Alangilan Road sa barangay Granada. Sunod kay Father Chris, gina-welcome nila ang ining activity sang DPWH apang naka-insister man siya, no? Dapat magtanuman sila sa mga puno sang kahoy diri man sa siyudad sang Bacolod. Kabaylo man sa siningay na ginutod bala nila aksyon na Rex kag sa liwat hindi na magpangutod pa sang mga kahoy. Rason nga sa karon ang panawagan sang simbahan amuni ang green urban for us para sa tanan suno sa iya nga makahaklo man kita sang preskang hangin, and at the same time Tido mayari man dingagin pang tanom sila nga mga kahoy ang syudad sa Bacolod. may ara man aksyon na Rex dira man sa area sa may pagtanong bala sa may mangrove. Sa may Vista Alegre oo, may ara man sila? May ara man aksyon na Rex. May ara man sila, may ara man gani mga mangrove man na ginatanuman bala aksyon na Rex. Amo ni siya, and rason may panawagan man gani karon man ng mga kaparian diri sa Diocese of Bacolod sa komunidad man nga magtanuman sa mga puno sang kahoy. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni Father Chris Gonzales. Pangunahan gid sa mga pamatan-on, kag ginupdan kita ari kag ginang obispo, sari-sari kita nga mga guests. Kabay pa no nga paagi sini maka-remind sa aton kung ano ka importante nga aton nga pag-apresyar kung ano katahom sa sini kalibutan kag tuloy nagapanawagan siya sa aton nga proteksyonan siya. Ang komunidad mismo sang DPWH in return sa pagpangutod na sang 25 nga mga kahoy matanoman sila subong adlaw sa Salvador Benedicto. Yes, nakatahom gina kay na welcome gina naton maayo gina nga of course i-replenish naton kung ano man ang nautod kag dikto sa Don Salvador Benedicto. Pasalamat gyud ang community sang Don Salvador, no? Pero actually hindi ma-replace ang napatay no? Amo na ganing kampanya nato niya kung pwede pa lang nga mautod pa kita, no? Kaya nga aton ginakampanya gani is urban greening. Urban greening but silingon naginakilala
lagi nato ang kaimportante nga green na aton nga mga kabukiran. Pero how about dire? Tama kainit sa syudad naton, gina-plus flood kita dire, na tahom nga ginakilala naton nga kaimportante sa urban greening. Kay ginahimo nila sa ibang nga lugar. Ginahimo nila sa ibang nga lugar. Iban like Singapore. Iban nga mga pungsod, iban nga mga banwa. Ang ilang syudad mismo ya bugnaw. Kay napalibutan sang kahoy. Abot silingon nag-adjust sila sa nature. And that's the way it should be. No, hindi na iya guro gani kay bag-o No, dapat na ako nag-start ako sa like Concepcion. Ang Lanzones dito yaya magtubo. Ang balaya yang kalikaw. Sa sulod balay mismo yaya gatubo ang kahoy. No, so we can do this kung gusto lang naton. Amo na gani siguro nga dapat mag-embrace kita sang bago nga pananawan. No? Amo niya panawagan subong, yes. Mananom kita sa kabukiran, pero importante man mananom kita dire sa syudad mismo. Aksyon Rex sa kabahin gilabang sang iya sini nga panawagan nga magtanom sa kahoy sa kabukiran, magpananuman sang kahoy sa syudad. Aksyon Rex. Dugang paginaton nga balita sa patrol, ginkonfirmar kay ni Philippine Coast Guard Commander nga si Captain Ludovico Librilla nga umpisa nga ginlift ang ining travel moratorium diri sa Negros Occidental kag Bacolod. Medyo nubo pa o manubo pa ang pag-abot o kansang mga inbound passengers halin sa Manila, even ang Cebu. Pero sunod sa iya stricto nila nga ginapatuman ang mga pagsulundan diri aksyon na Rex, like for example kung halin sa Manila ang mandatory swab test and with no excuses sunod sa iya nga muna ang ginapatuman man. Actually ang nagapatuman sini ang local government unit support gid lamang sila sunod sa iya, pero at least kinabantayan min ang aksyon na Rex even ang mga katapos ang Philippine Coast Guard nga magmiyembro man sa APOR. Sunod sa iya na wala sila sang excuse kundi sila man ang ginapaidalom sa swab test. Ari aga portion gid lamang sang pahayag ni Captain Ludovico Librilla. Balik mo yapon sa aton sa Philippine Coast Guard kung may mga pasahero tapos nga makalusot daw requirements nga ginapatuman nila. Oo, ngay sini mandatory swab tester halin Manila kag iban pa nga lugar, obligado sila sa mandatory swab tester, no? Yes sir, maski kita ganin sir nga atong personnel sir kay aporman ginapan man naton sila nga sundon sir kung anong ginapan sa mga LGUs na ron. In short, no excuses. Oh yes sir. So na Rex, kabahin gid lamang ini sa pahayag ni Captain Librilla sa diin sa karon among man ang ginapatuman dito sa Escalante City. Kasugid man may ara pa nga mga iban nga mga pasahero nagikan sa syudad sa Cebu. And kay kada sunod sa iya kada LGU may naglalain-lain nga mga pagsulundan nga amo man ang ginasuportahan sang ila sining hanay each city kaangay sang San Carlos kag Escalante. Pero ti daw may biyahe naman subong? Sir, may biyahe naman aksyon na Rex. Paghalin sa Cebu pa sulod sa aton, the same from Negros to Cebu aksyon na Rex. Oh, ti anong plano sang Philippine Coast Guard kung anong may mga pagsulundan sunod sa iya ang LGU alang-alang mananilang hindi pagpadungkaon alang-alang hindi pagpadungkaon kung ano man pagsulundan nila mo man ang ginapatuman nila action Rex sunod sa iya. Ayos. Yes, aksyon na Rex. Report sa patrol. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat aksyon Alvin Graba sa patrol. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin sa Iluanta, si Aksyon Dale Salazar. Angot sa sining pagpadulong na ho. Lantaon tanabi kung ara si Aksyon Dale Salazar dira sa Commission on Election. Kay daw nagamat-amat na padulong si Congressman Albi Binetes dira sa Comelec, pero daw mahapit pa siya sa katedral. Daligi lang Aksyon Dale
sa mga kaaksyon ta nga nagpamati Santon Placer Balsop anay, no? Para siguro mangin makinis kag maputi ang inyos ni Kagtuan ta si Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ilabi na ang pagpadulong na sa sining mga inuras. Nagsugod na ang misa dira sa katedral. Mga kaaksyon, yara dirang kongresista sa 3rd District kag ang iban pang mga opisyal sa probinsya, no? Ay, puwerte. Kag Councilor Lopez may patag kun nga DSB gintanom ang mga puno nga ginbulos sa gintapas sa Bacolod. Ay, puwerte. Sige, ato na hibaloon sa kay Aksyon Dale Salazar ang balita. Sa detalye sining balita, Aksyon Dale, kamusta dra? Action Rex last 12:16 subong nga udto sa nag-umpisa na ang Santos nga misa diri sa may San Sebastian nga Cathedral. Ini siyang regular nga misa sa siling nga mga tinion Action Rex isa diri sa mga sumilimbah no amo si former 3rd District Congressman Albi Benitez. Regular nga masubong? Amo na siya Action Rex kada udto mayari diri sa misa nga ginapatigayon, no. So subong ari diri sa Action Rex supod man ang pila sinig ka mga supporters kag pila ka mga nakita mo da? Si Vice Gov, si Vice Gov Jeffrey Ferrer, kag ang pila sa mga supporters Action Rex ginagasoksok sang Albi Benitez nga t-shirt kag sa sagwa pagsulod mo sa San Sebastian Cathedral may arasang pagpulin nga Albi Run Action Rex, no. So sa sining mga tinion prohibit diri ang pag-updagan sa Facebook Live since nag-start na ang misa Action Rex kaya mo ni after sang misa mga isa ka oras maglakat-lakat ini, no, si former Congressman Benitez padulong dito sa may Comelec Bacolod Action Rex. Why da iya sang mga tao da sa guwa sang katedral? Wala Action Rex kay actually may mga space pa man nga pulungkuan diri sa may San Sebastian Cathedral. Pwede pa maka-attend, makahingagaw abi attend visa ang iban dira nga mga pumuluyo, no. May mga space pa man Action Rex, may mga ligwa pa man diri sa may sulod sang San Sebastian Cathedral Action Rex. Naka-white diri si former Congressman Benitez. Do naka-white sila tanano? Do amoy ni ang si Vice Gov Jeffrey Ferrer naka-white polo shirt. Kasi nag-signify sa ano na. Sino ning upod ni Vice Gov ni? So hindi ko pamilyar sa direct ang mga kaupo din ni Vice Gov. Sa city kaya guli, no? Do si sa 3rd District ni nga board member bla? Yes, Action Rex. Tapos si Kong Albi Benitez ara lang ga pungkuon lang sa mga likod ya pagido. Ari sila sa may unahan sang unahan gid nga pulungkuan diri sa may sulod sang si ang nakilala ko lang guro si Councilor Ryan Gambo. Sa ang presidente sa PCL. PCL ari di siya. Kaya makita mo ko siya kay do kataas. Kailain sa iya height sa tanan mo. Yes, Action Rex. So, man nga sining asawa si Mama Carmela Gamboa, no? So, wala nato na ang matapos ang ininga ni Action Rex, kay rekta ni siyang mag-file sa nagsugod na, no? Nag-start na 12:16 sa bunga auto. Timara na siya mga 45 to 1 hour. Ang streamer gali ng Albira na from Barangay Takuling ni? Oo, mayroon sang Barangay Takuling. Nga Barangay Takuling Action Rex. Mula ang mga nagkailain bilang mga initiative sang iban nga mga pumuluyo sa Bacolod City. Kay muna may iban may ngalan nga. Pero ang COMELEC to yan, to kay natutugin pa masyaran mo man to before the sambas? Mga around 10 a.m. Action Rex, damo-damo nagahulat sa may hagdanan, no, sa may gahulat sa kay nagahulat man nga magpa-register. Mapa-register? Man, no? Kay regular operation subong sang COMELEC Bacolod subong Webes nga adlaw.
mga 10 a.m. damo nagapila dira sa may hagdan panaog sa may Comelec kay antes ka magsulod action rec sa property or sa Comelec office may dira sang lamesa nga gitahampang sa gate nga mag-screen dira no sa mga registrant action rec. Ti ano na dama pila karon si Kung Albi kung damo pa na dang Depende nagaparehistro? action rec sa kung mayara wala siya sa appointment pwede siya maka-priority. Oo. Kung may online kay meron online appointment ng Comelec Bacolod. Ti kung kita nga ultimo pwede tada ka online online Kung appointment. baga advance booking action rex nga alas 2 ng hapon Webes makadto ka dira so pwede na no so ma-appear ka lang sa imo sinigin na talana o gin schedule nga oras action rex so karon na depende ini kung bala may alas sa online appointment kagun ano ang mangina sitwasyon dito sa may Comelec Bacolod pero naglabay kita wala kita mang dugay do nagtahaw-tahaw na ang mga registrants dito sa area sang base center action rex. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, may rin na explanation si Bacolod City Councilor Carl Lopez, ang chair sang Committee on Environment. Ang auto action rex replacement sang 2,500 ka mga gagmay nga puno. Nga gintanan dito sa may banong sila nga Don Salvador Benedicto. Amo na siya ang ginbulos sa 25 ka mga pila na kadikada nga makahoy gintapas dila sa may Old Airport Barangay Singkang Action Rexa. So panalo kay Councilor Lopez luyag man kuntanin niya sa Bacolod City itanom ini mga replacement o galing base Advance Advisory kag tanugyan sang DNR Action Rex kinahanglan na postada ka gobyerno ang tamnan sang mga puno Action Rex nga balik Councilor Lopez wala na sang available nga public land diri sa may syudad sang Bacolod. Ginakalayag diri sang konsehal nga meron sa mga private individual nga nag-offer man sa sining lote dito sa may Barangay Alangilan o galing ti isa sa mga requirements under DNR policy nga dapat property sang gobyerno Action Rex. Dito sa may bagong silang BSB mga 5 hectares ang gin-utilize sa pagtanom sang 2,500 ka mga sapling sa Action Rex no ini siya kadungan sa pagdumduman sang Earth Day subong adlaw Webes Abril 22. Aring explanation ni Councilor Carl Lopez. Ang sa tree planting ongoing subong no ang DPWH po sa stock ni CL dito sa Salvador Benedicto. Now inihanungod nga ang pwede lang gid nga tamnan nga na area has to be government area, hindi pwede nga mga private. So ang sungod nga sa Bacolod, most of the areas ng government natin puno na. Okay. Puno na siya sang sang mga kahoy way na lugar. Kasi sa mga dalanon ni Feather, jutay lang. So kinanla naton subong is I think mga ang initial nga itanom 2,000 kahoy. Pero ang area nga kinanlan ng Balsang DENR, kinanlan mga 5 hectares. Action Rex na batian ang tingog ni City Councilor Carl Lopez ang chair sang Committee on Environment sa Sangguniang Panglungsod. So subong ati ongoing ang misa diri sa San Sebastian Cathedral kalmagata kita sang dugang basic development sa aton sining Facebook page Action Rex sa ining tikang pag-silo no nga voters registration ni former Congressman Albi Benitez. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action dahil Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Dale Salazar balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daw naghahambal ang iban daw madayon gidang Benitez Ferrer tandem para sa syudad sa Bacolod. Kaya nga sila lang nakitaan subong kagiban pa nga mga iban nga public officials pero ting focus sa ilang nga duha matapos nga naglalaptang mga tarpaulin diri sa syudad sa Bacolod nga Albi for mayor kag vice mayor si Vice Governor Jeffrey Ferrer ay marusadya nga sitwasyon ini tiara na ongoing pang misa subong sa Bacolod City Cathedral karon dugay-dugay pagkatapos ini sang mass mapadulong ini sila sa Commission on Election pero ang piho today nga maparehistro sa Comelec si former congressman sa 3rd District Albi Benitez. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Daligid ng mga kaaksyon na standbyan ay sa report ni Aksyon Art Tayhupon sa Special Assignments. Balikan ko lang ikaw, Aksyon Art, kag Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Daligid lang ha kay Salyadahon Tanay. Ini ang pila ka mga commercials. Standby. Ato pa nga ang hangkat mga true hero sa neuropathy. Nasa tamang serbisyo. Balik kita diri sa aton siling pagpangalagad kadtuan tang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod o sa Special Assignments. Ini may kang tanan sa mga manunudlo nga nag-edad 60 anyos pasaka mahimo na nga makapabakuna base sa advisory sang Department of Education Bacolod. No? Yaring kauntan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Sa detalye sa ning balita, Aksyon Art? Sa loto masaylo. Ma? Sa loto masaylo sa voter registration ta. Ati, way pa mabala na. Balik ta sa mga plug roy. Way pa mabala na. Way pa no? Way pa na. Kung magdeklarar, gidi, amo na na. Gani man. Anyway, nakabaton sumong sang instruction kag arat na post sa group chat bala sang DepEd diri sa Bacolod City Action Rex. Si Sir Richard Hilangring nakita niya na sa post ni Ma'am sang DepEd diri sa Bacolod nga may ara na sang instruction sa ila nga pwede na magkapabakuna Action Rex na si Ma'am Gladys bala amiling ang head diri sa Bacolod sa DepEd nga pwede na magkapa-vaccine no ang mga 60 years old above nga mga miyembro sang teaching force ng Department of Education diri sa siyudad sa Bacolod kay sunod sa kay Sir Richard Dilangren fucking try na matawagan si Ma'am Sales kaya hindi siya available kay may meeting pa sila pero sila nga pwede na no ang mga 60 up kag pila ka mga maestra nga may ara sa comorbidities so kung may maginabatyag bara in fact sila ni Sir Richard Dilangre based sa instruction sa ila nga ma-coordinate lang dito sa bahin sa EOC no para at least sa finality kundiin sila pagbakunahan kay sila ni Sir Richard Dilangre nga na masyado na mo na discuss tagigad because ka-expect ang hanay sa mamanudlo na ang availability sa bakuna para sa ilahanay will be arriving on July pa. Pero siya mas mayo managa niya kay dugang ina nga proteksyon para sa hanay sa mga manunudlo although tiway pabansubong sang face-to-face nga instruction. Yari ang palag confirmation ni Sir Richard Dilangre. May order man di sa amon si Ma'am Gladys Sales ang 60 up pwede na buwas baksinan. Tapos daw may sugpon pag ito sa nga may mga comorbidities daw sa Sabado. Bla mo to amo tong nakita ko. Ang akong ganito sa akong sa Dumanan daw jutay na daw pila lang na nakabilog 60 ko do isa lang guro ang buhay. Okay. Pagi kami ka formal discussion pati dira Action Art kay binamon sa June pa ang baksinanay. Oo. Kaya kino na girl, di man nagigulpi may bulong galit nga mabot ano kadamo ay kung may kabalo. Ang mga sunay sa parayag ni Sir Richard Hilangre sa ngarayan sub-concerned teachers kag principal dira sa area sa Handumanan. Ang kaaksyon no aksyon at hupon na sa balita no sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Art Tayhupon, balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iduanta si Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa mga opisyal sang Negros Occidental nagpakita sang suporta
Sa plano nga pagpapili ni Benitez kag Ferrer sa syudad sa Bacolod, ano ang latest nga information? Gikan dra sa Kapitolyo, we have Action na Marlon Hinovia. Sa balita, Action Mar. Action Rex, ari ka taga po nag-report live dari sa may social hall sa Kapitolyo Provincial. Kay nagkalabilin dari ang mga mayors, nabilin man dari si Governor Bong Lacson, ang mga provincial board members, nga nag-upod man sa pagtipon dari una with former Congressman Albi Benitez kag Vice Governor Jeffrey Ferrer. Way action Rex ang ginistoryahan dari nga importante. Ang pinaka-purpose dari sa social hall, kinaon lang no? Panyaga lang. Panyaga lang? Oo, tipon-tipon de. Kay buwas nga adlaw action Rex, mayara gid sang formal gid nga paggasapol gali. Ang United Negros Alliance nga members and officials kag Love Negros, ang isa sang ila sa agenda amon ni. No? Odi ang presidente sang Love Negros si Governor Bong Lacson, sa Yunega naman si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Hambalan buwas kung ano ang reaksyon sang mga mayors sa siring ginhimo subong kapag silo rehistrasyon ni Congressman Benitez sa syudad sa Bacolod. Now si Benitez among siring interview, why pa naman sa Action Rex kahambal nga yes? Sa pamangkot ba lang dayo na gid ang papili nimo sa Bacolod bilang alkalde. Hambal niya nagapabilin nga bukas ang opsyon niya sa sila nga plano kay nagligad gali nga sinapol de Benitez sa isa kagin patagawin nga business forum namuno yan na ni. No, namunuhan niya na ni Action Rex linyada way pahambal niya. Pabalaan ni kung mag-file na gid siya sang kandidatura. Kung kay na dari nagsaka dari si Vice Governor Jeffrey Ferrer, tigin bayaw yaman ang botkon ni Benitez. Ang sabahin naman ni Ferrer Action Rex solaton niya pa ang duwaksmana. Sakto gito kagabingin muno ko nga by May matuon siya Action Rex siguro sa birthday sa May 5. Do May 6 bla mo? May 6 ang your birthday. O kaya mo nang ginutik sakon kapon dari sa may Vice Governor's Office. Sila niya bantayan do Action Mar sa birthday ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, may i-announce ina siya. No, ang i-announce siya una kung pala maparehistro man sa silo dara sa baysunod sa Bacolod. Kag base kon ma-announce yaman ang plano niya or sa likod rason sa pagsaylo niya sang rehistrasyon. May tigaling talulupang doon subong pag-upod-upod yo? Talulupang doon. Hindi pero na-interview namon di si Yunega Secretary General kadi City Mayor Bading Escalante para kay Escalante Action Rex siya area personal opinion niya. Siling niya ko na kung pambalaw nyo si Vice Gov Ferrer yung makabili na bilang Vice Governor sang Negros Occidental. No kay ang ginkasugtan sang Love Negros kag Yunega same sa gyapon ang tandem Gov Lacson Vice Gov Jeffrey Ferrer. Yari ang lipot lang palayag ni former Congressman Albi Benitez. Ever since ang kamay kami, I've been always staying in Bacolod. Ang ancestral house sa Mountain View, Arab Matagyapon. And mga relatives ko may mga lugar marating. So, may kwentro ka na sa Ang bal ni Vice Gov is the first step. So, hulaton na lang mga succeeding steps kung ano mo. Kung maaman consider mo ang pag-run. Let's keep it at that. Sa Tarpulin na may mga gustong gabilin ng leadership ni Bong Albi, wala mga taga-Diris Bacolod. Correct. Hindi mo ma-ignore ang clamor. No? So definitely may mga, matingala ka nga may mga tarpaulins nga ambal run, Albi run. What is that? And I think that's the first question. Nga nagtukaw mga amo ng tarpaulins. Pero ang inyong atuwa, like Mayor Vice Gatandem na kami. Ang Bacolod lang, wala may unite.
Kung detail mo na ang imo Kabay lamang na aksyon na Rexa, tugangan tara karon sa action reports after revision. Ang sabay naman ni Governor Bong Lacson, gapati sa action Rex nga battle royal gid ni ang matabo. No, pananglit nga mag-decide si Benitez, kandidato bilang alkalde. Again, panggid gani ni Gov Lacson ang ining enkwentro nga Benitez kag Leonardia pananglit nga madayon. Pareho sa enkwentro nga Guanzon kag Montelibano. No? Si si Governor Bong Lacson. We will only know come October. No? So, it seems that it's down to two positions, City Mayor of Bacolod and Philippine Senator. No? Either way, no, we will be very happy to support it. So happy ka na? Maybe talk with us, but it was never, it did not reach a point that it was seriously considered. Congressman Albi supported me from way back, especially in So, no, I did not feel any threat that a challenger will come from within the group. No, I did not feel any threat. Aksyon Rex kabay naman sa palayag ni Governor Bong Lacson. Pakaronan taban kay politika gapon. Way gapon ga, way gid nagkuan si Congressman Albino kung ano gid ang tuyo yes ni. Kaya mo na, way pa sa gani, first ko nung move. Galing ka ano pang ginalipod-lipod ya kung may tuyo man lang sa Bacolod man. Ti gani man. Kung tuyo mo na gid man magpapili, why not nga hindi ka magdeklarar o sa mabot nga mayo nga sa eleksyon ay mapapili ko. Oo. Taniblaw. Tago-taguon pa mo nagyapon, magwa mo nagyapon. Kada mo sa mga sektor nga nagahulat-hulat, galing kay ti way man tamimo na kung hindi siya. Pero dapat kung nagaplano gid man siya, ati way man abi rason nga magparehistro ka sa isa ka lugar, especially kung kilala ka, talulupang doon gina-action Marlon. Oo, ti ang masurod action Rex nga tikang kuno bantayan na lang ti ang ginamunoy kuno nga masurod nga tikang ti barang pag-file. Lain mo magatikang sa bulasot bla. Oo, di ba nang ikon basihan na to ng kalawig ko action Rex sa mga nadlaw sa mga lawig pa. April, May, June, July, August, September. October, mga lipat sakto naman na ilibot-libot yan ang pamasyar sa mga kapurukan kagabaranggayan ta. Kulang pagani ng mga inadlaw na. Oo, galing kay Mateo mo ng action Rex ang dalagan diri sang ko surprise pa. Oh, surprise Action Rex kay Manti. Apan hambal plus kita mo yung mga iban nga mga opisyal sa probinsya gambal nga support sila kay Kong Albi kung anong plano niya. Hindi ta maintindihan kung ano gid ang plano pa nila. Kaya man amot sila ng guro ni Albi mahirap nang magsalita ng patapos. Hindi kiti kung nakadesisyon sa iya mapapili, nakadesisyon na gid sa iya. Pero kung way pa second decision, tinga nagparehistro kabe. Amo na ang hambal sang kalabanan kon ekspertos politika ang paghambalan. Alam mo na nga magpa-transfer sa Benitez. Alang magpa-transfer ka na kung way ka man lang plano, kag kilala ka iya nga daan mo. Maparehistro siya sa Bacolod, serbi naging ultimo lang abutante, di ba? Amo na abe? Oo. Hindi man siguro. May tuyo gid na. Sige lang. Karon Rex kay gid mention diri si Cadiz City Mayor Bading Escalante. Politika gapon niya. Amat-amat plastaranay linyada. Sino ang mapapili mayor sa among Banwa? Gani. Sino ang mayor nga ginistorya sang Yunega ginayo ariglohon ko tanan hindi alam magpapili o galing ni pamilit gid mag-encuentro gid may ara action Rex po. Isa, duha, do tatlo bla. Yara, no? Si papatid na karon sa action reports after the edition. Nag-report live gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na Marlon Hervaya una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Thank you. Dagang salamat aksyon na Marlon Hinovia balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Muna sining sang mga kilala tas linya nano pagidang sali kalipod kung mapapili man lang man. Kung mapapili man lang sa palabuton ng eleksyon, madayon man ang eleksyon o kung wala, basta tuwak na siya. Amula na kasimple, no? Pero kung abot ko na, no, pang ginapaligis ang iba na. Paligis gida. Ayo. Sige lang kung amo nang ila sining tinutuyo ti respetuhon tay na pero ang tao nga nagasunod sa sitwasyon nakahibalo na. Sige pero ang importante dre may tisi, no? Importante gid ni kulang balang imo sining lawas ang vitamin C kinahanglan ta mag-mighty C, no? Alkaline base nga vitamin C tumaron ta adlaw-adlaw dapat permi nga mangin mabaskog ang aton sining nga immune system. Kagang bugos nga pamilya para hindi madali madapuan sa anuman sining nga balatian o kon sakit para more energy pa. Kinahanglan mag-mighty C, no? Alkaline base nga vitamin C protektahan ang aton sining nga lawas. Dre sigurado ka nga pure 100% alkaline base nga vitamin C. Mighty C, mga kaaksyon. Luwas sa Mighty C, ari pagidong ginatanay ito sa inyo Santon Plus Herbal Capsule. Kaya nga, naghahatag man sa aton sining lawas ang protection batok sa mga free radicals katulad sa anti-tumor, anti-cancer. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negros anon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Ayos, sige manamyaw tanay. May lang pagpamati kay Ana Sinoro. Ana Sinoro, daligid lang, no? Kay Mon Lopez, political strategy. Gani man Mon Lopez, salamat kid sir, no? Howard Guevara, mayong udto da prerex. Monitor lang ko di sa silay. Aga pa may aksidente naman di. Gali ka. Sige, salamat kid Howard, no?
Lito Dayap, may lang nga pagpamati. Diosdado Profonga, ling ni Diosdado Profonga sa Rex Gogo, Benitez and Ferrer. God bless. Ayos. Kore Bidaha, may lang nga pagpamati dra sa Kuwait. Merlin Gayapa Gayutin, may lang nga pagpamati. Gretya lang pamilya Gayapa sa Barangay Palayog, kag sa kay Mr. Isagani Gayutin sa Barangay Agisan, Himamaylan. Da multong ulan ko no sa ila sa Palayog ne. Sige, salamat gid Ma'am Marlene Gayapa Gayutin. Divino Milias sa Junior, may lang nga pagpamati. Good non Action Rex, mayo gani kung sinogid ang poderoso sa Bacolod City. Sige Divino, salamat gid Teresita Orita Kahuraw, may lang nga pagpamati dra sa La Carlota, no? Eva Gradas Baterna, happy birthday kay Andrea Denise Baterna. God bless, salamat. Salamat gid Ma'am Eva Gradas Baterna. Niel Brian Balues, may lang nga pagpamati dra sa Agisan, Himamaylan, no? Niel Brian Balues. Kag kay Jomel Villarete, no? Jomel Villarete, dayon gid hala mansig naman ni ang grupo ni Bingkay. Sige, Jomel Villarete. Anabel Garcia, listening from Tangob. Salamat gid Anabel Garcia, no? Sakay Nining Abiliar Ong, may lang nga pagpamati Nining Abiliar Ong, no? Sakay Eva Gradas Baterna. Cabrillos Lonami Gloria, dira sa Quezon City. Salamat gid Lonami Cabrillos. Sakay Idilaos, dira sa Kingtown Victorias, may lang nga pagpamati kay Benji Galvez, dira sa Sitio Alulong, Barangay Binavista, Himamaylan, no? Benji Galvez, salamat gid, no? Kay Michael John P. Season sa Chato Ilise, Paranaque, tamyaw lang iyang schoolmates 1992 si Jane Mary Ann Remart Catherine. Keep safe always. Salamat gid Michael John P. Season, no? Josephine Celeste Taiko, may lang pagpamati kag gritsa lang iyang apo si Kendra Alositain. Happy birthday apo o siling ni Josephine Celeste Taiko, no? Happy birthday sa kay Kendra Alositain, no? Kay Cathy Ver dira sa pamilya Veri kag Gonzaga sa Barangay Aral. Halin sa kay Cathy Ver ang pagpanamyaw. Joval Trinidad, may lang pamati dira sa Kabangkalan. Salamat gid sa Joval Trinidad. Leonila Tarosan dira sa corner Gatoslao, San Sebastian, no? May lang pamati man. And Ronnie Mananghaya dira sa Hof, Saudi Arabia, may lang monitor, no? Ronnie Mananghaya. Rodora Syoko, sringya Arb, the best gidya sa aksyon. Mayong udto Action Rex, samiyaw ko lang da si Daisyon Pontes sa Hong Kong. Ayos, may lang pamatin Daisyon Pontes dira sa Hong Kong. Alin sa kay Rodora Syoko, ang pagpanamyaw, no? Kalma lang biyad David, Toy, kalma lang biyad David, silingya Queen David, biyad Jonathan, no? Kalma lang sa kay Queen David, ling ni biyad Jonathan into ang amo para magdamo. Sino ni si Queen David ni? Amo ni siya likapon ko nagpadala sang mensahe. Sige lang Yorba Quiniol, may lang pagpamati dira sa Kingdom of Saudi Arabia, no? Corazon Villas Gayo, may lang pagpamati Corazon Villases Gayo. Action Rex ang D3 bayo, ano na iya vitamins D3? Hindi lain man na iya. D3 bayo. I-research lang da, Ma'am Corazon Villases Gayo, no? Rochelle Torbella, may lang pagpamati Rochelle. Okay. Si Mabaling Anlin dira sa Barangay Agisan, Himamaylan, no? May lang pag-monitor Mabaling Anlin, Alex Montesa, Reliquias Dap dira sa Hinubaan, may lang pagpamati Sir Dap Reliquias. Good PM lang, kamusta dang Hinubaan, sir? Juliet Cabrestante dira sa La Carlota, may lang pagpamati Juliet kay Kagawa Dimbong Jocampo sa Barangay Maao,
Bago City. Gian Resisio, present naman na Madam Gian. Julie Militado Patrimonio, good morning sir. Sos kalayo pa sang eleksyon, gapalak ng politiko highs life. Galing, lapit lang na hindi gani kalibot ka na mo. Kinanglan para nila mamasyar nga daan sa mga kaputok-putokan kag kundinto nga mga areas. Hindi man na pwedeng hindi sila magpakita to. Sige. Ma'am Vanessa Mayo, kay Kelly Jelly, kag kay Ma'am Lida Zamora, Yamagishi. No? Alin sa kay Alex Montes ang panamyaw. Virgo September, may lang pamati, Virgo September. Dula na. Ang iban sini nga mga mensahe, pasensya gida, kay nadula na. Kay Howard Guevara, pre ang litson mo, wala mo gid ginhapit di sa akon. Sige, Howard Guevara. Dra na sa may litson house, parekoy. Sige pag may time lang parekoy, Howard Guevara, salamat gid. No? Edin Escosora, Divina Gracia, great ko lang da sa, is Vito da. My husband Glenn, halong sa pagbiyahe from your wife, Eden of Alihes. Muna iyang tirada da Eden, no? Sige. Sa kay Gian Resisio, salamat gid Gian. Lance, sir. Sige. Thank you gid. Elmer Piloriana, may lang pamati Elmer. Sa kay Bon Ignacio, pamati man si Bon Ignacio. Sa kay Eden Escosora Divina Gracia, gagreet lang siya sa apat tiyak ka mga anak, si Glenden, si Glenn, si Jelen, kag Jelen din. Glenn din, may husband si Glenn, halong sa pagbiyahe. Grabing kombinasyon, no? Si Glenn ang bana, si Eden ang asawa, no? Mary Dave, salamat gid, no? Mary Dave. Annalyn Trex Villacampa Aganan, may lang pamati dra sa Mansilingan, no? Si Annalyn Trex Villacampa Aganan. Ayos. Lisa Monte Castro, present naman, no? Almera Lim Malasarte. Almera Lim Malasarte. Salamat gid ma'am, no? Okay. Sa Juan Litson kadto ako na. Okay. Sige, sir. Di nang Juan Litson gani, sir. Juan Litson namit man na, sir. Juan Litson na. May lang pamati dra. Elmer Piloriana, Elmer Piloriana, no? Dra sa kay Abraham Aurelio kuno sang Villeta, Bacolod City. Salamat gid Sir Elmer, no? Ayos. Sige, daligid lang Sa iban pang mga kaksyon tay, padala lang mensahe kay tingwan tay na basa karon dugay-dugay. Standby, manumbalik kita sa dili ginamang madugay. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sa
Danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng
nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Kuning. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:02 ng aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon na BBB. Sa iluhantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa Philippine Army. Wala sang profiling kuno. Sa baylo nagasuporta pa sa community pantry nga ginahimo karon diri sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Samtang babae dakop man sa buy-bust operation sa batok sa illegal nga drogaho sa syudad sang Victorias. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian. Action Rex, bangod nga mismo ang Makabayan Black karon dito sa Kamara baga duso o nagaduso nga imbestigahan ining ginaligar profiling sa mga nagapatigayon sa community pantries diri sa Pilipinas. Diri sa aton sa Western Visayas, ginklaro diri ni Army Major Sinon Pancito, ang spokesperson sa Philippine Army, nga wala iya sa mga polo profiling nga ginahimo diri ang Philippine Army Action Rex sa bisan diin man nga parte sa Western Visayas. Sa baylo sa diri kay Pancito, sila mismo ang nagasaludo gid no sa publiko sa pila ka mga inisyatibo nga ginahimo karon kaangay sining emerhensya nga sitwasyon sang pagatubang naton sining pagpanghangkat ni COVID-19. So wadugang padri ni Pancito Action Rex kung may ara gid man sang presensya sang Philippine Army abi sa sining mga pantries nga ini ina tungod nga hindi man malikawan sa ila sining pagduda nga base mayara sa mga donation dira nga may mga kamalamalahan abi like for example mga bomba ina ginpasiguro lang nila ang proteksyon sa pumuluyo kag trabaho nila nga maghatag sa ilang sining ilang trabaho sa pumuluyo sa sining hindi malapaktan nagakatabo sa palibot magluwas sining pandemya. Action Rex mismo ang Philippine Army nagaplano man nga magpatigayon sang kaangay sini pero bangod sang kasakuon nila sa ila gid trabaho mismo against sa mga terorista kag insurhensya. So hasta sa plano pa lang sila sa Sinimat Pinion Action Rex pero may ara gid sila nga pagahimuon sa palaabuton nga adlaw. Bangod sini nga palayag ni Pancito ginapalabot niya sa mga naga-organize sining community pantries nga ini nga wala gid sang dapat nga kabalakan. Hindi dapat magkabalaka sa mga aligasyon, nga mga profiling, pero nagaayo man sila nga hindi magpasakay man sa iban nga mga grupo kung may agin man, nga nagabutang sa pila ka mga placards abi or magabutang pa lang, nga nagapakita sa pagkontra sa gobyerno, ang gobyerno ni Presidente Rodrigo Duterte sa pungsod Pilipinas Action Rex. Ginapalayag niya nga sulhay diri, pwede gid kahimo sa kaangay sining nga butang. Kay bisman mismo gani ang kapulisan may kaangay na sining bayanihan spirit nga ginahimo karon sa pungsod Pilipinas Action Rex. I-replay ko lang tingog karon kay nagbaliktad ning akon nga ang akon nga nuklear di sa ginaltaw nga Action Rex. Pakaronan ko lang kag ang babayi nga nadakpan didto sa siyudad sa Victorias sa buy-bust operation ini siya isa ka street level individual sang kapulisan. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Dagang salamat aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension na Vitamin D3 naga-suplemento para sa ikayong lawas gid nato, no? Kag nagatag ini sang Tuan tanang balita ni aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update kita sining na tabo kay nato sa area sang Mansilinga, no? Kag anay pinuno sang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit nagpungko na bilang bag-o nga hepe sang Police Station 2. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex. Sabi ko si Albi Benitez na. Kali kay si Aksyon Eric Magbanwa pa. Ayun, di purma. May similarity ang tingog na mo ni Kong Albiao. Oo, may ara. Kalapin pa si Vice Governor Jeffrey. Okay. Daw may ara gid similarity mo. Ayun, di purma. Hindi amo. Kabati ka ni si Vice Gov manawag na si mo Aksyon Rex. Tapos ati ga-monitor gini pating tao gani ga-monitor sa salakyan. Aksyon radyo na yung ginapamatian. Ha? Toto Sani. Oo. Nibla yung official nga driver ni Vice Gov. Gani man? O mo nang pamati na permis sa Aksyon Radyo. Oo. Di may lang pag pamati na. Toto Sani. Basta makapati si Bisigog kag basta nakapati to Sani kag magmuno sa kay Bisigog nga. Ati mahutik na siya. Si Action Rex to Bisigog nang muno nga may similarity kuno tingog ni Action Eric si mo kuno. Di masilin si Bisigog ati sige lang. Babay na si Action Rex no. Action Rex relax ka lang da. Oh, relax ka lang da. Ayun di purma. Hindi mo. Teatro to sila subong sa kumiliko nga dinaguso sila Kaya dinaguso sila to daw magulubudlay ang social distancing guro da. Ti daw nadula na. Kung si Action Dale Salazar kay may live da actually sa Facebook page naton. Ang sitwasyon dira sa Comlex subong ara da si Action Dale ti dinaguso sila to. Gani toto si Vladimir Gonzales. Si Vladimir, si Kap Tangobla. Si Kap Noli Villarosa. Ano pa sa'yo man? Kadamo man to. Tapos may mga opisyal pagin siyang probinsya man to. Oo, mga mayors siguro to. Oo, mga former mayors, mga mayors man ato man to. Gagutok sila mo. Kantong kag-Action Eric. Ha? Mahulat nila da nga magkanto. Si Action Rex Ayun, di purma. Hindi, modre lang ko Nami, hindi sa stasyon niya. Kung kay dito ka social distancing. Gani man, hindi ito to. Importante nga si Kapchat kag si Kagawad Jupre. Ambot kundi na sila subong dua. Ayun, di purma. Daw kadugay. Daw nahidlaw ko sa mga text messages nila nga, hi, kamusta? Basi ko ba ang cellphone naman ni Kagawad Jupre? Basi hindi lang makalabot di sa Bacolod daw. Ang signal. Pero ko sigurado kaya makalabot ang signal mo kay Manuel ko kag kay Joseph Chua. Ati laban Sir Manuel, kag kay Joseph dira may lang pagpamati, sir. Kag kay Manuel ko. Kag kay Sir Manuel gani, kag kay Sir Joseph Chua. Nan, Parino Natisando. Nan. Kay Sergio Marie Vargas. Do ka layo sang ginakadto ni Paring Nuno kun kaysa nagpakadis siya nagligad.
Talo ka naman nga business-minded sa Gani Parinuno. man. Naglakadlaw kung wanis Parinuno sa negosyo, si Hado naman ang Alam ba ni, subong ganin si Ado do, siya nang nagadumala da mo. Oo, sige lang. Oo. Ato man nagyapo. Alam ba ni? Ayo di purma. Alam ba ni? Ato nagyapo niya kay sa may makaagaw da, no? Ang mag-agaw da si Patay. Damo gid ka pamangko tong nating alagid sila nga aragid si Vice Gov Jeffrey Ferrer sa kilid ni Kong Albi. Kasi daw maluto ning ginaluto nila ning ma-vice mayor kuno may mga tarpaulin na to ya sa amon yung galaptay oh. Wala tong talang na ya officially ko makasulit si Vice Gov Birthday ni Vice Gov sa pizza size no? Kita ko din numero no nga sa invitation mo. Ayo di purma. Hindi amo. Ya ma-announce lang ko sang akon plano kung ara na si Action Rex kay Action Eric. Nan. Kay hindi man pwede sa mag-announce kung wala ta mo. Oh, natural Wala niya kung wala gid man kuya klala na si Action Rex. Amo na ding tirada da. Ay, kasadya. Ang mga tanod sa Kwambla sa barangay Panakuyo ka tinumpok subong daw. Gani mga tanod tara sa guardhouse da. Congrats kid kay nadakpan nyo to kahapon ang kawati to. O kahapon tong kawatan to nga na balbalan Tapos nabalbalan man, nabalbalan istorya. Ha? Nabalbalan istorya. Kwanto, nabalbalan to sa mga residente to kay amo kinamatay madali ko sa Panokoy. Gani no? Nag-text ako, hindi ko na makita sa cellphone ko. Mas importante. Ayo di purma. Mas importante ng text mo da. Wala na rin siya ko sa cellphone bro. Ibigay niya na patay kulpyo. Sige na. Kay alang-alang ako sa chimpo. Sige ni, sige. Te ano naging sa ilaw gid siya? Labo niya ti karon sa hapon Okay Kaya ito pungko ni Police Captain Paul Vincent Pindon. Pag-una ko rin sa ilaw sa station to? Ha? Ginsaylo sa station to. Oo, siya na subong ng pungko dira nga hepe, Action Rex, effective kahapon. Kay ang effectivity sa pagpungko ni Police Captain Paul Vincent Pindon, Lunes, Martes, nagwa ang order. Pagka Miyerkules kahapon, nag-start na siya sa pagpungko, no? Bilang hepe sa station number 2. Ang ginbuslan o nang bulo siya dito nga CDO Chief, amo si Police Lieutenant Edward Bolivar, no? Sa din na siya linya? Deputy Police Chief na sa Station 5. Si Police Lieutenant Edward Bolivar. Ano na, Ilonggo man na? Ilonggo ni tayo kakapis ni. Okay. Mayanig kay performer man Action Rex Kaya man performance ni Lieutenant Edward Bolivar. Ara magyapon mag-guide si Captain Pindon kay Bolivar bilang pag-una nga head sang CDO. Sige klaro diri ni Police Lieutenant Colonel David Katsumbo Jr. ang Bacolod City Police Office Deputy Director for Operation na wala ini ay may karaptanan sa pag-uyat ni Pindon nga head sang CDO kay in fact ani si Police Colonel Manuel Placido ang BCPO Director nagpanginbulahan kay Pindon sa naging maayo yung performance contribution sa illegal drugs operation diri sa Bacolod. Kati sang Lunes kadlaw ang effectivity sa pagpungko mamontong adlaw sang Lunes ang kagahon nga naka-recover sa sang 1.7 million pesos para nga bilis ang sabo. Kisiling ni Police Lieutenant Colonel David Kasumbo Jr. ang Deputy Director for Operation sa BCPO nga part ini sang alignment sang PNP Camp Crame na dapat ang magpungko nga hepe sa mga police station dapat may ranggo nga kapitan. Plano na siya tungkol sang may nabatong nga directive action ni Ricky nga amo na ang sa ating pattern ba sa mga tulista na dapat police captain din. Ati ko sa bagay sir. So wala na siya related sa iyang trabaho which is nga kapag siya agreed man ganyan ako niya idea chip. Tamo na siya kita opportunity man siya nga sa career niya division commander man siya. Okay. Porsa sa palayag ni Police Lieutenant Colonel David Katsumbo Jr. ang Deputy City Director for Operation sa Bacolod PNP. Ang pagkahepe ni Pinton sa Station number 2, sa gyapon pwede pa sa maka-operate gyapon sang drug operation niya
within sa sining area of responsibility o kon outside sa sining area of responsibility. Update kang mga balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magpano nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang nga pagpamati paring Alan Navales dira sa Olympia Village sa Barangay Alihis Vlog Monitor si paring Alan Navales. No? Ari ng pinakabago kag pinakepektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sang sistema. Kantuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz. Ini may kang tanan sa 45 anyos nga lalaki sa luwas na sa katalagman no, matapos nga ginlutang ini sa makatlo ka bisis kag kalakipman. Kalakipman ang balita sa sagay nga 3 ka persona arestado bangod sa illegal nga pagpangisda. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Daligi lang Aksyon Roger. Action Rex nakasalbar man sa pagtiro ang isa ka 45 anyos nga lalaki pero ini siya nakastiguan kag nagdangat gid sa gyapon sa bulungan. Ang insidente natabo pasado alas 8 na kagabi. Abril 21 kag ang tagreklamo nga mo man mismo ang biktima gikilala kay Frederick Paras Frederick Paras Senior, Santillan, 45 anyos sa edad, residente sa Purok Malipayon, Barangay Zone 5 sa siyudad sa Cadiz. Suno sa iya sini nga pagpahayag nga may isa kag kilala kay Rimar Misa, ang residente man sa mga lugar Ligara Pagidaron nga sa diin ini ang naglutang sa iya sa mga 3 ka bisis gamit ang caliber 38 nga revolver. Apang 3 man ka bisis nga wala ini maglupok. Pero ini siya ang ginhaboy sa sining persona gamit man sa gyapon ang 38 caliber nga revolver kag ini siya naigo. Dungan man nga Sanday Roy Maranyon kag Ruel Misa ang nagdugang pagid kastigo sini sa iya bagay nga nakaangkon siya sang mga kapilasan sa iya sining lawas. Pagkatapos sina gindala ang biktima sa bahin sang Cadiz City Emergency Clinic kag gitagaan sang nagakaigo nga pagbulong. Wala man na report kung wala inisyal gitransfer sa ospital pero nga balita sa karon nga nangin outpatient man siya. Wala man mapayag kung anong rason kung nga inisya ang tiro pagkatapos ginkastigo kaga na hospital. Sa dugang naton nga mga sa dugang nga balita may ginpatigayon nga isa ini Action Rex ka operation sa bahin sang illegal fishing sa siyudad sang Sagay. Ginako pag 3 tanan ka mga persona nga mo Sanday Role Reyes Mahilom among boat captain 40 anyos sa edad, Juan Pamplona 39 anyos kag ang isa pa gagikilala kay Marlon Robles 25 anyos tanan residente sa Barangay 9 sa siyudad sa Victorias. Suno sa report sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Albert C. nagpatigay sa Seaboard Patrol ang kapulisan kalakipman ang bantay dagat mga alas 11 ang takna sang kagabihon kagabi sang madakpan ini ang isa ka trolling
lulan ining tatlo ka mga persona. Ini sila ang ginaristar kag man gin-confiscate ang ila sining fishnet o kung ang ilang pukot. Agod nga kung makabayad na sila sa ila sining first offense basis sa Municipal Ordinance number 5. Ang multa nga ila pagabayaran, iga-release man ini pero sa sunod nga pag dakop sila sa ila, mayara na nga dugang nga multa kag kung ikatatlo nga pag himo sining offense, makangko na sa tawag imprisonment ang mga nagkalalakpan. Ini karon ang ginaproseso naman sa mga nilibitang persona nga mabayaran ang multa sa bayan sang City Hall sa siyudad sang Sagay. Report gikan diri sa norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim report. Sa Bacolod Aksyon, Roger. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Roger Go Team. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Matapos ang balita ni Aksyon Roger sa iduanta si Aksyon Percival Villamor, lalaki dakop sa bypass operation sang mga kapulisan sa banwa sang La Casillana. Yari ang countdown, we have Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, no? Ang La Castellana Police Station nagkandak sang bypass operation mga alas 5 sang hapon kahapon, Abril 21, 2021, Action Rex, no? Kag ang operation ginapamunuan ini ni Police Captain Rujon Daryl H. Nigos upod ang aton Drug Enforcement Unit sang station kag nagpadulong dito sa Hacienda Igpanulong, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Kag ini siya ang persona, no, nagpakig-transact sa aton nga Porsche buyer, kag ini siya nabaklan sang isa ka elongated hit cell transparent suspected Shabu. Kag ining suspect nadakpan sang aton kapulisan pinaagi sa bypass operation ginkilala sa kay Romel Ramos E. Torino. Romel Ramos E. Torino, 22 anyos, kag ini siya Action Rex, pangayaw ini siya kay taga-Buhol ini siyang lalaki nakapangasawa dira sa Barangay Sagang, La Castellana, Negros Occidental. So kahapon napakig-transact sa kag nabaklan sang aton pulis ang isa ka hit cell transparent suspected Shabu, kag nabawi naman ang isa ka 500 piso bill nga amo ang gingamit sa pagbayba sa iya. Kag na-recover man sa iya posisyon kag control ang isa ka Rusi nga pula motor, kag amo ini ang ginagamit niya sa iya nga transaction Action Rex. So ginaako man sa ining suspetsado nga ini siya ang nagagamit kag nagabaligya sang illegal nga droga sa amo nga banwa sang La Castellana Action Rex. Karon ini ang suspetsado nagapangatubang sang kaso nga gipasaka sang aton kapulisan sa pagbayular sang Republic Act 9165 sa Anti-Dangerous Drug Act 2002. Karon ining suspect ara karon nahunong sa custodial facilities sang La Castellana Police Station. Ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This sponsorship is brought to you by Neurobion, helping to heal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Balita, banat, buliki. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pagpangalagad, kita-kits kita buwas ang waita malabutan, pabuwasan ta na lang ini mga kaaksyon. No?
Sige, dagang salamat gid sa inyo sini nga pagpakigupod. Kita-kits kita, buwas mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life, sulod na sa dili ginamang madugay, upod na kay Aksyon ang Defensor. Sa kinanda ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. It's the part I must play. That's the way of a clown. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyo pagpamati. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,